Nga po sa Department of Agriculture Region 6, ginamonitor ang mga lugar nga kulang ang supplies ng tubig sa mga talamnan. Patubas sa humay, posibleng maapektuhan sa ang mainit nga tiyempo, tugas ang El Nino. Ining itutukan ni Zen Kilantang. Sa Setyembre kuntani na talana nga anihon ni Tatay Pastor ang iya palay. Apang bangod sang magamay nga supply sang tubig sa iya talamnan, posible ini nga madelay. Hindi ini makaspray kag makapang abono bangod wala sang tubig ang irigasyon. Tubig ito na. Amo na ang reklamo sang kuan tubig kulang. Kay gano ang irigasyon nga sige bram. Naka-schedule. Schedule. Sa schedule na, schedule why maga santo sa schedule. Siya ang kuan nila 1 week, pag why pa gani 5 plakat lang why na tubig. Bangod scheduling ang patubig sang National Irrigation Administration pagpanghangkat sa mga mangunguma ang mainit nga tiyempo. Suno sa Department of Agriculture 6, gina-verify nila ang mga lugar nga may kakulang sang supply sang patubig sa talamnan. Kasi as of now, wala pa naman po tayong problema sa tubig. Tinitingnan po natin yan ay doon na po sa pagpanahon na po ng dry season o doon sa patapos yung dry season. Kaya nga po, ang atin pong strategy ay i-optimize natin yung production noong mga merong patubig. Ibig sabihin, kung may kakayahan pong umani ng malaki yung mga areas, yun po ang ating pagtutulungan together with our partner LGUs at saka ng ating mga farmers. Inahinyo sa mga mangunguma ang suporta halin sa gobyerno, agud mapataas ang produksyon sang humay bangod sa kamahal sang presyo sang abono kag barato nga baklanay sang palay. Suno sa DA, nag-umpisa na sila sa paghatag sang binhi kag abono sa mga mangunguma. Yun pong pagbigay natin ng pananim na patas na uri ng binhi, ganun din po yung iba pa nating mga support. Dun sa iba pong mga clusters, meron po tayong fertilizer support at pati po dun sa dry season ay pinag-aandaan natin. Bangod sa padayon nga pagtaas sa presyo sang bugas, target sang probinsya nga mapataas ang agricultural production pinaagi sa hybrid rice program. Ikapati kita that if we have a developed hybrid rice program, we can level up. Again, ang bottom line natin diri sa probinsya sa bugas, kasi we are number 5 in the whole province. But the good news is that we are number 5 but we are only producing 3.5 per hectare. Apisar nga bastante ang supply sang local rice, ginahatagan sa gihapon sang pagtamod sang Iloilo Provincial Government ang pagpasangkad sang sektor sang agrikultura. Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.